Sa number 8, padayon nga ginaproblemahan sa syudad sa Bacolod ang mga nagatinulog sa sulod kag palibot sa Bacolod City Public Plaza. Kini bangod matapos nga ginpahalina ang mga ini sa otoridad, nagbalhin naman initulog sa Dalan San Juan. Base sa profiling sa syudad, may masobra 30 nga mga individual ang nagatinulog sa plaza, samtang may masobra naman sa isa kagatos ka mga barker ang nagatinir diri. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga iban sa mga nagatulog sa plaza ang hindi man taga Bacolod. Ila na gindulong pauli ang mga hindi taga Bacolod apang binalik ini sa gihapon sa plaza. Ginatun-an pa sa syudad sa karon ang posibleng atikang agud tigayo na nga mapahalin ang mga ini sa dalanon sa Bacolod City. Damlag pagin manduan na sa syudad ang mga security guards sa plaza kag ang kapulisan nga istriktuhon ang pagpatuman sa mga pagsulundan sa plaza. Lakip na diri ang pagdumili isang pagtulog sa plaza, paglakat nga nagauba, pagpanigarilyo kag pagpatukod sang mga hayop-hayop. Dirigid more on sa mga dwellers, no, gatulog, gakaon, daw lagag gawi, no, sa wayon eventually maihaw sila, eventually we have to let them go kay siyempre may mga pamilya sila, then pagkadasonte balik naman sila, no. So amo ning ginalantaw naton nga sulit-sulit nga problema nga we're trying to find the permanent solution kay para hindi man silingan do sila lang pero may bantayan ta. Now we have to do other things also and responsibilities para sa city.